Amo gid gali ang gintudlo ni tatay mo sa imo. Tandaan mo, inak, ang mga laygay kag mga pagtudlo ni tatay mo sa imo, indi maayo. Sige, ah. Sige. Asing bitsin. Sa baan ni uyaban? Sige. Mayo, mayo. Ano, sige. Mayo, mayo na lang, mayo na lang. Ang saya, saya. Mayo na lang kay natapos na kita na. Ay, salamat, natapos. Ang saya. Ang saya, saya. Uy. Oh. Sige. Ay, ano man na nimong ano? Sige. Sige. Inuman na nimong juice. Oh. Maayo, maayo kay nakaintindi. Sige. Budlay gali ning makauyab ta og foreigner. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Oo. Okay lang ba? Okay lang ba ka? Ba. Lagi yung sabat lagi. One plus one. Ba, bibi. Two plus two. Ba, bibi, bubu. Abakada. Maayo ni kay masabat gid ini. Ay, salamat. Kaki. Kaki, ki, kuko. Gabi. Abakada. Gabii naman ang taas. Asiga. Asiga, asuga. Ay, saba, ay, saba. Ay, naibalo. Ako to, ko to. Keep your mouth shut. Unya. Unya. Ipusan ba, ba, ba? Damay ka. Unya. Unya, ay, sa'yo. Sa. Saba kay. Unya. Ipusay, dahil ipusay. Sa'yo ako'y matapang. Dahil sa'yo ako'y yayaman. Kanta mo na yun, pandamay na yan. Yayaman ako sa munggo. Ganina, Daya ang pangayap ko. Koreana pa man to akong kaon. Kalaban ako. Karon mo dagan naman nagsinado. Wala, may ka. O, sige. Ano, salamat kay nibalik na pagka-Koreano. Si nanay? Oo, si nanay mo ini. Patay na si nanay. Tago, tago, tago. Tago. Sige, sige. Diri, diri, tago. Ang sige, sige. Tago ba? Oh. Tago, tago. Oh, yeah, oh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Sa kabinet. Oh, yeah. Sa kabinet. Yeah. Okay. Chuko, chuko. Tago din sa kabinet, tago din, tago. Nay! Buksan ay ko! Nay! Buksan mo, papasukin ako. Nay nga. May shotgun para sa'yo. Nay. Ay. Nga, masulod ka, Nay? Ay! Kaya hindi mo ko pagpasudlon, kaya ako ni balay. Ay, Nay, nag-uba mo ko, Nay. Ay, sus! Ipagawas ang remote kay i-open na. Ni, mag-ili. Siya maning bataa ka. Mag-ilis na, Nay. Nagdala na po kag babae dire. Nay, Nay, Nay. Ari na. Nabuksan ko na gid. Ikaw nga bata ka? Nagtakla ka naman dire. Ano, Nay? Ano, Nay? Nagtakla! Takla! Di ba lagi nabalan ko ikaw nga bad ina? Wala man, Nay. Ikaw nga bata ka, ha? Diin ka gid sa imo nag-ilog man? Nag-ugtas na gani ako kay tatay mo. Hasta ikaw nga bata ka. Nagaugtas man ako. Amo man pati si Totong nagaugtas, si Toto kag si Alan nagaugtas man. Nalingaw gid daw kuno sila pamati. Nay. Nay. Hinaya lang imong boses, Nay. Batian. Ay, Ikaw nga bata ka. Hindi bala kapila ko na ikaw ginhambalan. Nigawas ang babae nga Korean. Ay. Gawas na, gawas. Gawas, gawas, gawas. Gawas, gawas na, gawas. Oh, kakikikuko. O, papipipi bubo. Nay. Kita mo lang. Nay. Kita mo lang. Bay-i lang anay na sa kwarto, Nay. Nagapadayaw gid ikaw nga bata. Nay. Hindi bala gipadako ko man ikaw sang matarong? Nga ginahimo mo ina? Kabalo ikaw nga bad ina. Kag hindi gid dapat tularan. Nay. Kita mo ang iban, wa na gani sang uyab, ang imo gaduroble pa. Wa ka, Kuya Pe. I-mention na, Nay, kung sino nang walay uyab, Nay, para mabal-an ta. Hindi ikaw nga bata ka. Sino nang walay uyab, Nay? Si Romnick walay uyab. Si Bobby walay uyab. Si Toto walay uyab. Si Totong walay uyab. Si Alan walay uyab. Gali kay gintingob mo na. Hindi bala gipadako ko man ikaw sang matarong? Nay, lingaw-lingaw lang man ni ako, anay. Lingaw-lingaw, pero makasakit ikaw sang balatyagon sang iban. Kabigon mo na lang, bilang iloy mo na lang. Kay sa pila ka adlaw, Toto, tanan nga ginahimo naton, kung ano ang ginahimo naton, nagabalik ina. Kabalo ka to, kung nagahimo kita sang matarong, matarong po nagabalik sa aton. Pero kung nagahimo kita sang hindi maayo kag hindi matarong, sure ball, hindi man matarong ang aton madangatan. Tandaan mo ina. Nay. Di ba kapila ko na ikaw ginpaandaman? Hindi lang sang makaisa, kundi kapulo na ka beses. Kapulo naman ka nagdala diri sang babayi nga lain-lain sang hulagway. May ara sang kiwi, may ara sang bangian, may kibag, may dimple, wala, may itom o puti, may pula, may puti. Hindi na maayo, Toto. Dapat kung ikaw nagapalangga sa isa ka tawo, sa isa ka persona, dapat isa lang. Amo bala ina ang gitudlo ni tatay mo? Nay, patawara ako, Nay. Hindi ka magpatawad sa akon. Hindi ka mangayo sang pasaylo. Kundi mangayo ikaw sang pasaylo sa mga babayi nga ginapasakitan mo. Nay, nadumduman ko man lang gud ang hambal ni tatay. Madumduman, pero sang si tatay mo, sang sa panahon nga kami pa ni tatay mo, amo man ato ang number one nga ginaugtas ko sa iya. Tandaan mo ang mga tinaga, Toto. Kung ano ang ginahimo mo, magabalik sa imo. Bisan ilabo mo pa ang binangon sa bato, ti bingaw. Hindi gid na maayo to. Nay. May panahon pa ikaw magbag-o. Nay. Samtang wala ko pa napasa ang bato sa imo, may panahon ka pa magbag-o. Nay, amo lang itong hambal ni tatay, Nay. Kabalo ka anong hambal ni tatay, Nay? Ano ang nabatyagan mo? Kabalo ka anong gihambal ni tatay? Ano ang hambal ni tatay mo? Amo ning mga sitwasyon na itong gihambal ni tatay. Anak, kung mawala ko diri sa kalibutan, kung mawala ko diri sa kalibutan, gusto kong ipabalo kanimo nga gusto kong makita kung ara na ko sa kalangitan. Gusto kong makita nga ikaw mag-enjoy diri sa planet Earth. Gusto kong makita ang akong nagaisahanon nga lalaki nga anak nga daghan kaayog mga babae. Anak, pamati ka nakon. Gusto kong makita nga ikaw nag-enjoy sa mga klase-klaseng mga babae. May puti, may lagom, may pula. Aron makapili ka. Kay sa pag-abot nimo pagkamal-am, di ka na makapili. Tandaan mo na, anak. Tandaan mo na, anak, nga gusto kong damuon nimo ang imong mga uyab aron makapili kag maayo. Di ba? Di ba? Kung amo. Amo na tong giambal ni tatay ni. Amo gid gali ang gintudlo ni tatay mo sa imo. Tandaan mo, inak, ang mga laygay kag mga pagtudlo ni tatay mo sa imo, indi maayo. May panahon pa magbago. Pero, Nay. Magbago ka. Magbago ka. Nang di ka magsisi sa Pero, Nay. Hasta na lang diri ang akon pagsakay. Tubtob buwas, makitaay naman kita. Mabuhay kita tanan. Nabatian ko ang tanan. Nabatian ko ang tanan. Aliyah? Abi ko naglakat ka na. Wala ako nagsakay. Kag nasaksihan ko gid ang tanan. Aliyah? Nakit-an ko sang tatlo ko ka mga mata. Ano tatlo ka ka mata? Si Rastaman? Oo! Tatlo ang akon nga mga mata. Duha sa guya, kag isa sa tuhod. Kung amo. May mata ako sa tuhod. Mata? Ano nga klase nga mata nga? Mata ka uyapon. Butangi. Oh. Nasaksihan ko gid tanan ang imo mga pagbinutig sa akon. Nabatian mo? Gipapati mo ako sang imong paghigugma nga isa man lang gali ka pakuno-kuno. Aliyah. Tandaan mo. Aliyah. Kung sa diin ka man, kag kung diin ka man makaabot, may isa ka babayi nga nagpalangga sa imo sang tampad. Tampad nga pagpalangga, apang ginbayluhan mo lang sang pagpalangga ang isa ka pakuno-kuno. Anong buot mo hambalon? Gipapati mo ako nga ako lang ang isa sa tagipusoon mo. Pero ano? Ikaw lang ang babae sa akong tagipusoon. Hindi ako magpati kay tungod halin mismo sa kay nanay mo. Hindi ka magpati kay nanay. Hindi lang duwa, kundi makapulo ng babae nga gidala mo diri sa inyong panimalay. Wala na ako sang dapat nga i-explicar sa imo, kundi nabatian ko na ang tanan. Aliyah. Madugay na ako nga nagaduda. Aliyah, Pero subong napamatud-an ko na. Aliyah, nagbag-o na ko. Sukad to nakita ta ka. Wala man lang ikaw nagakahadlok sa akon mga ginikanan, sa akon nga mga kalululuhan, kung ano ang amon nga background. Ano ang inyong background? Ano ang inyong background, Aliyah? Ang akong nanay, manugbulong. Ang akong tatay, manugluya. Kag hindi ko na paghambal kung ano ang background sa akong lolo ug lola. Kag karon, Aliyah. Para makabalos ako. Aliyah. Tandaan mo, samtang nagakabuhi ikaw diri sa babaw sa kalibutan, pagaguyodon mo. Pagaguyodon mo kung ano ang halit nga ginadala mo. Nay. Tandaan mo ina. Nay, buligi ko diri, Nay. Sa buwas nga adlaw, sa oras sa takna sang alas 3, Tandaan mo ina nga oras. May magwa nga pisi dira. Hindi lang ina basta-basta pisi, kundi may ara pa ina sang karbaw. Butangi, butangi. Kag hindi lang ina. Alia, Alia. Pisi, hindi lang ina karbaw. Matapos ang pisi, matapos ang karbaw. Tandaan mo, may gasunod pa ina. Wala pa gid ay nahuman. May nagasunod pa ina nga treasure. Matapos ang treasure, may nagasunod pa ina nga kuliglig. Pagkatapos sa kuliglig. May nagasunod pa ina nga bao-bao. Ha? Pagkatapos sa bao-bao. May nagasunod pa ina nga habay. Unsa kuno? Kag ang pinakauli. Ano ang pinakauli? Tandaan. Ang pinakauli, may magwa pa ina nga arado. Unsa kuno? Dira ka. Tay, tay! Tandaan mo ina. Tandaan mo ina. Tay, buligi ko diri, tay. Kung namati ka man subong, tay, buligi. Nay, buligi ko. Anak! Nay, buligi ko. Hindi ka magkabalaka. Buligan ko ikaw, Butong. Tipunon ta ina kay mabaligya kita, ma-display kita sang agri machineries. Butangi, butangi. And general merchandise. Dira nahamtang sa alunan. Nay, buligi ko. Alia! Alia! Anak, hindi ka magkabalaka. Pinturahan ta lang. Alia! Nawala si Alia. Bigla lang siya nawala. Nagawas ang aso, nawala siya. May milagro man siguro. Nay, buligi ko ani, Nay. Nay. Anak. Nay, Ana na? Murag nagsugod na, Nay. Magwa na. Hala, hala. Nay, Nay. Nay, Nay, Nay. Ay, matuod gid man. Nagsugod.